Malipayon gid nga pagabi-abi sa inyong mga tanan, mga biyan kag utod sa Ginoo. Yari naman nagapalayag sa nginan ining aton matag-adlaw nga palatuntunan nya ginatiguluhan tinapay sa kabuhi. Ang ining programa naalad ini sa pagpamanandong sa pulong sa Ginoo sa tinutuyo nga masugata naton si Kristo Hesus bilang aton manluluwas kag subong man Ginoo sang aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Gani sa sulod sining 30 minutos, pabilin kamo sa pagpamanandong naton sa pulong sa Ginoo paagi sa aton palatuntunan tinapay sa kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining adlaw makita sa mga tag-Efeso kapitulo 5 kag akon pagabasahon diri sa versikulo 15 tub 19 sa sining dinalan sa kasulatan. Niyan tan-awa sing mainandamon kung paano ang paggawi ninyo. Indi subong nga di maalam, kundi subong nga maalam, nga nagahimulos sang kahigayunan, bangod nga ang adlaw malaot. Busa, dili kamo magpakabuang, kundi magangop kung ano ang kabubuton sang Ginoo. Kag dili kamo magginubog sing alak, sa diin may pagpatuyang, kundi magpuno kamo sing balaan ni Espiritu, nga nagahinambalanay sa salmos, kag mga ambahanon, kag mga kalantahon ni Espirituhanon, nga nagaambahan sa pagdayaw sa Ginoo sa bugos nga tagipusoon. Redeeming the time, amuyad to ang titulo sa kalantahon nga aton nga pamatian, nagapahig ato sa dako ang pagpahangkat sa imo kag sa akon man, nga dapat aton gid nga himuslan ang tagsatagsa ka oportunidad, ang tagsatagsa ka kaygayunan, o kung ang tagsatagsa ka tion nga ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon. Kay nga man, kulang taon naton sa pulong sa Ginoo, ang adlaw nga yara kita subong tam-an kalaot. Kag tungod sini, ang pulong sa Ginoo nagambal sa aton nga madamo sa mga katawhan nga magasikway bisan pagani sa iablan ni pulong. Kag madamo sang mga katawhan man nga mahigambot sa aton tungod sang aton nga tinindugan sa pulong sa Ginoo, apang naibaluan naton nga ini tanan-tanan nagapadulong ini sang paghukom sa Ginoo. Kakabay pa nga sa tion nga paghukman kita sa Ginoo, makita nga makambal ang Ginoo sa aton nga well done thou good and faithful servant. Kaya mo ina ang pinakadako kag pinakamaayong commendation nga matag sang Ginoo sa aton sa tion nga magatubang kita sa iya sa ginatog naton judgment seat of Christ. Amo ining aton pagpamanandungan subong no kag pagatun-an ang ginatawag naton diri the judgment seat of Christ. Kag aton na ining natun-an sa religad nga broadcast naton ang ini nga kamatuoran nga makita naton sa pula sa Ginoo, kag padayon lamang naton ini. Isa ka kamatuoran nga masapuan naton sa pulong sa Ginoo nga ining ginatawag naton judgment seat of Christ. Palabuton ini nga paghukom sa Ginoo, kag ini nga paghukom hindi ini para sa tanan nga tawo, kundi para lamang ini sa mga tumuluo. This particular judgment is confined to all believers. Sa mga tumuluo lamang ini. Kay kadua diri ang makita manaton nga ini nga paghukom hindi ini paghukom nga ikaw ukon ako nga tumuluo mapalangit gid man o kon itagbong niya sa linaw nga kalayo. Kay kun aton niya naton sa pulong sa Ginoo, ang aton gali nga ginatawag eternal destiny napatod na. Sang nabaton naton si Kristo bilang aton nga manluluwas, naibaluan naton nga may kasiguruhan kita kag patod ang aton nga padulungan sang aton niya nga ginatawag naton eternidad. Kag ini patod ini nga may kaupod naton ang ginuutob-tob sa katubtuban sa egenerian tungod sang ginhimo ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. So, ang iniya nga ginatawag naton diri paghukom para ini sa tumuluo, kag ini nga paghukom kung paano ginalagad sang tumuluo ang aton Ginoong Hesukristo. Kung paano nimo, kung paano nakon ginalagad ang aton nga
Ginoo. So, ari no, sa pagtuon naton kag sa pagpalandong naton sa sini nga dinalan sa kasulatan niya aton pagatanahon subong, masapuan naton kag aton na ini nga nakita nga ining ginatawag naton judgment seat of Christ, tagsa-tagsa gid ka mga tumuluo. Kag hindi lamang amo sina, kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo, ang ini nga paghukom ginbase ini sang Ginoo sa iya mismo nga talaksan. Christ will judge us according to His standard. Hindi ni sa talaksan sa tao, hindi ini sa talaksan nimo o kung talaksan akon, kundi sa iya mismo nga talaksan. Kag diin naton makita ang iya talaksan sa nga paghukom. Ang iya balaan mismo nga pulong. Amo ni nagambal sa aton diri sa 1 kapitulo 12 versikulo 48. Amo ni ginambal sa aton Ginoo si Kristo diri, ang nagasikway sa akon kag wala nagabaton sa akon mga pulong, may isa nga naghukom sa iya. Ang pulong nga akon ginpamulong, amo ang maghukom sa iya sa katapusan nga adlaw. Di ko naton nilang taon ang ini nga dinan sa kasulatan, ano ini ang ginambal sang Biblia sa aton? Ano ini ginambal ni Kristo Jesus sa aton? Nga ang iya mismo nga bala niya pulong, amo ini ang talaksan, amo ining basihan niya sa paghukom niya sa imo kag sa akon. Sa mga di tumuluo, pulong sa Dios ang gamiton niya agod sa paghukom sa mga di tumuluo sa ila mga kasalanan. Sa mga tumuluo, pulong niya man gyapon ang iya gamiton sa paghukom sa imo kag sa akon bilang mga tumuluo sa aton niya pagpangalagad sa iya. So ari, kung aton isisaon ang ini nga dinan sa kasulatan, amo ni gili ka importante nga tun-an naton ang pulong sa Dios. Kay sa pila ka adlaw ang pulong sa Dios amo ini ang basihan, ang talaksan sa aton Ginoo sa paghukom niya sa imo kag sa akon. Do katulad ini bala sang ginatawag naton mga lahi sa aton nga pungsod. Ginatun-an naton ini, ginahibalo naton ini sing maayo. Agod nga indi kita makahimo sing sala. Kay sa tiyon nga makahimo kita sing sala, makalapas kita sa kasuguan sang aton nga pungsod, anong matabo sa aton? Mapinahan kita. Di ba? Now, sa aton nga espirituhan nga pagkabuhi, ginahibalo naton ang pulong sa Dios. Sa ano nga tinutuyo? Agud nga sa pila ka adlaw, kung magpangatubang kita sa iya, may kalipay ang Ginoo sa imo kag sa akon nga makambal. Nga, well done, thou good and faithful servant. Masaligan ta ikaw nga klasis na sulugoon, kay naibaluan nimo ang akon kabubuton, kag hindi lamang amo sina, kundi gintuman nimo ang akon kabubuton samtang yara ka sa kalibutan. Ti kun aton nga lang taon, amo ni ka-importante nga ginatun-an naton ang pulong sa Dios. Kay nga man, amo ning balasihan sang paghukom sang Ginoo sa imo kag sa akon, labi ni gid kung paano naton siya ginalagad sa siniya kalibutan. Now naibaluan naton, kag akon ini masami nga ginasaysay sa aton, wala kita ginatagan sang Ginoo sang aton nga Dios sing pribiliyo nga makapanguna-una kung sino kag ano siya. Kag wala niya man kita ginatagan sang pribiliyo kung paano naton siya simbahon kag pag-aalagaron. Ini tanan-tanan ginpasad niya sa ibla ni pulong. Ginpahayag niya kung sino siya kag ano siya sa kabuhi naton. Kag hindi lamang amo sina, ginpasad niya man sa ibla ni pulong kung paano siya naton alagaron kag paano siya naton simbahon. Kag diri man mismo sa ibla ni pulong ginpahayag niya ang iya paghukom sa imo kag sa akon. Amo ni nga basahon ginaton si maayong pulong sa Ginoo kag aton gid nga ikabuhi ang iya mga pagtulon-an, kay dra niya ikaw kag dra niya ako hukman. Now, ikaduha, diri ka maturan niya makita naton, He will judge us according to what He entrusted to us.
Hukman niya ikaw, hukman niya ako. Suno sa mga butang nga gintugyan niya sa imo, kagintugyan niya sa akon. Amo niya kung aton niya lang taon sa pulong sa Ginoo, makita naton niya sa tion niya maghukom ang Ginoo sa imo kag sa akon. Ang talaksan niya lain sa talaksan nakon kag ang talaksan nimo. Nagakailain ang mga talaksan nga gamiton sang Ginoo. Suno sa kapasidad, suno sa mga butang nga gintugyan niya sa imo kag gintugyan niya sa akon. But silingon sini, kunukman ako sang Ginoo, ang talaksan na gamiton sa Ginoo sa paghukom sa akon, suno sa mga hiyas nga gintugyan niya sa akon. Ang hiyas nga gintugyan niya sa akon bilang isa ka pastor, kag bilang isa ka amay sa sulod sang panimalay. Kag amo ina ang talaksan nga gamiton niya sa akon. Ayan, ikaw maestra o kon maestro, kag subong man iloy o kon amay sa sulod sang panimalay. Amo man ina nga talaksan ang gamiton niya bilang amay o kon bilang iloy sa sulod sang panimalay, bilang isa ka maestra o kon maestro sa sulod sang eskwelahan. Kung ikaw isa ka inhinyero, amo man sina nga klase sa talaksan. Kung ikaw isa ka membro sa sulod sang simbahan, bilang diakono, amo man ina ang iya talaksan niya hukom niya sa imo. So, ari, kung ato nilang taon sa pula sa Ginoo, He will judge us according to what He entrusted to us. Kung ano ang kapasidad niya ginhatag niya sa imo, amo man ina ang iya nga itugyan o kung amo man ina ang iya nga ihukom sa imo. Kung ang ihas na ginatag sang Ginoo sa imo, 3 kabilog, 3 man kabilog ang ihukom sang Ginoo sa imo. Kung ang hiyas na ginatag sang Ginoo sa imo, 6 kabilog, 6 man kabilog ang iyaman niya ihukom sa imo. So amo inang kamaturan diri nga makita naton. So padayunon naton ini, no? Kag ato na ini nga nasugdan sa Diligadia broadcast naton. Kag ang isa ka butang diri nga masapuan naton sa pula sa Ginoo, nya mo sini nga ang tagsa-tagsa sa aton magatubang gid sa ginatawag naton diri hukmanan nga lingkuran ni Kristo Jesus. Roma kapitulo 14 versikulo 10 to 12. Kabisan pagani ara sa 2 Korinto kapitulo 5 versikulo 10. So hukman kita sa Ginoo sa tagsa-tagsa ka mabutang nga gintugyan niya sa aton. Kag diri naton makita una gid nga masapuan naton sa pulo sa Ginoo, nakita na naton, no? How we use our authority over others. Naibaluan tara, no? Kag nakita na naton ina nga ang gahom nga ginatag sa Ginoo sa imo kag sa akon, ayan bilang isa ka amay sa sulod sa panimalay. Ayan bilang isa ka maestro o ka maestra sa sulod sa eskwelahan. Ayan isa ka ginatawag naton dira manager sa sulod sang inyong kompanya. O kung bilang isa ka inhinyero sa sulod sang inyong ginatrabahuan dira. Hukman kita sa Ginoo kung paano naton ginpakita kagingamit ang aton mismo nga otoridad o kung gahom sa sina nga mga bagay. Kag ari pagid kun ato nilang taon, no? How we use our God-given abilities. Na nakita na nato sa naligad ini, no? Nga dili nato makita gali nga ikaw kag ako turugyanan sa Ginoo sa madamo nga mga hiyas niya. So may responsibilidad kita nga aton ini nga sapon. We need to discover these God-given abilities, these spiritual gifts, and at the same time, we need to use it. Hindi kita pwede gali nga pag-abot to sa langit, mambalak lang Ginoo, ba wala ko kabalo nga mahiyas ko gali. Ti, ano ini? Hindi pwede gali ngay muon naton ina nga isa ka balibad. Kay aton responsibilidad nga tukibon naton, sapuon naton kung ano ining mga hiyas. Kag pagkatapos ini aton gali nga pagagamiton. Ti ano ning nga mga hiyas? Naibaluan naton sa unang Korinto kapitulo 12. Ara dra ang mga hiyas. Roma kapitulo 12, may mga hiyas dra nga ikaw kag ako ginatagan kita sa Dios. Aton ina nga pagatukibon
kagamiton para sa iya kahimayaan. Ikatatlo diri nga masapuan naton how we use our possessions and money. Kung paano naton gamiton ang mga butangan na panag-iyahan naton kag bisan pagani ang manggad nga yara sa imo kag yara sa akon. No naibaluan naton nga ining pulong bala nga manggad riches, no? May posibilidad nga ang yara sa imo 1,000 kag ina manggad man ina gyapon. Kung may 1,000,000 manggad man na gyapon. Kay kung aton nga lang taon ang pulo nga manggad, masapuan naton gili ang mabutang nga napanag-iyahan naton. Ano man ang kadako ang kantidad? Kung napanag-iyahan mo ina, manggad ina nga halin sa Dios. Kag ang Ginoo gali nagatan-aw sini kung paano naton ginagamit. Kung paano naton ginatulok, ginakabig ang ini nga manggad. Now, diri sa naunang Timoteo kapitulo 6, may matahom diri nga laygay si Pablo sa mga kauturan. Kag diri naton makita kag masapuan karon nga ang manggad gali hindi inisala. Depende sa paggamit naton sa manggad. Amo ning kamaturan diri nga makita naton gani kun aton nilang taon sa pula sa Ginoo, masapuan naton naghatag diri si Pablo sa bersikulo 17 tubtub 19 sang dako nga laygay natuoy sa manggad. Amo ning ginabal niya, tulini ang mga magaranon sa sining kalibutan nga hindi sila magmatinastason ukon magbutang sang ila paglaom sa di masaligan nga manggad, kundi sa Dios nga naghatag sa aton sing bugana sang tanan nga butang nga pagkalipayan. Magimo sila sing maayo, magmanggaranon sila sa mayong mga buhat, magmaalwan kag magmaynatagon, nga nagatigana sa ila kaugalingon sing mayong sadsaran sa palabuton, agod nga makapanguyat sila sa kabuhi nga amo ang kabuhi nga totoo. Now, kung aton nga usisaon ang ini nga dinalan sa kasulatan, makita naton nga si Pablo mismo naghatag sang sini nga pagtulunan sa kay Timoteo. Ayan, madamo sang mga membro si Timoteo sa iya iglesia nga mga manggaranon. Kag tungod sini nakita ni Pablo ang dako man nga ginatawag naton diri danger, katalagman sa tion nga ang tao may manggad. Diri naton makita nga sa tion nga ang tao may manggad, may dako nga ginatawag naton diri katalagman siya nga ginatubang. Ano ini nga katalagman? Galon siya nga mangin matinastason siya, nga tungod nga may manggad siya kag ang isaya gamay ang manggad, apang siya dako ang iya manggad, magaranon siya labaw pa sa iban sa sulod sa iglesia. May posibilidad nga magambal siya sa iya kaugalingon nga mas maayo siya kumpara sa iban, kay manggaranon siya kumpara sa iban, kag tungod sini nangin bugalon siya. Kay ang manggad gali may posibilidad niya kung hindi kita mag-andam, amo ini ang makatulod sa tao nga magmangin bugalon. Kag hindi lamang mo sina. Tagtungod nga nakita niya nga maayo siya kay manggaranon siya kumpara sa iban niya mga katauhan, ngayara sa sulod sa iglesia, o kunyara ayan sa sulod niya palibot niya, o kung sa sulod sa iyang sa syudad dira. Anong matabo? Dira na siya magsalig sa iya nga manggad. Tinagambal ang Ginoo, ang manggad hindi masaligan, may pakpak ina. Kag malupad ni anong hambal sang Ginoo sa aton, kundi sa Dios kita magsalig. Sa tion niya ang tao nagasalig sa Dios, mapainubuson siya. Kaya nga man, ang tao nga ginatawag naton diri matinastason, bugalon, he wanted to be independent. On the other hand, a person that is humble, he wanted to be dependent upon God. Kaya amo niya kung aton nilang taon, dapat iya nga
lantahon sing mayo, kagabigon sing mayo, kung ano ang rason niya naghatag ang Ginoo sa manggad sa iya. Hindi ini agud nga mangin bugalon siya, kundi nga mangin mapinubuson pagid siya. Kaglantahon niya nga ang manggad ginhatag sa Ginoo sa iya, agud nga amo ini ang iya nga pagkalipayan. Anong but silingon sini? Kung aton nga lang taon sa pulo sa Ginoo, ang kamatuoran diri nga makita naton, God gives us richly all things for us to enjoy. God wanted us to enjoy in our earthly life. In spite of the presence of sin in our midst, God still wanted us to enjoy our existence in this earth. And one way of providing us that enjoyment is to bless us with material things. Amo niya kung atong gali lang taon, we can still enjoy our existence here on earth. But again, these material things are only gifts. But we still need to look at these things in the eyes of the giver. Kag wala sa iban kundi ang Diyos mismo. Gani nagambal ang Ginoo diri sa aton pagi sa kay Pablo nga mangin maayuhon ang tagsa-tagsa ka manggaranon nga tawo. Mangin maayo siya sa mga maayo nga buhat. Mangin maalwan siya kag mangin mahinatagon siya. Kaya nga man, kung hindi kita mag-andam, kung may isa pa kabutang nga makatulod sa isa ka tawo nga mangin dalok, amo ang iya nga manggad. Kag ang Ginoo naghatag sa aton sing klaro nga pagtulunan. Nga ining manggad, maayo ini nga klase sang ulipon. Pero taman kamalain nga klase sang agalon. Kung himuon naton niya agalon naton ang manggad, we will never experience the fullness of life nga ginaaman sang Ginoo sa imo kag sa akon. Amo niya kun aton niya lang sa pulo sa Ginoo, nagambal ang Biblia sa aton nga dapat gamiton naton sing nagagaigo ang manggad kay nga aman. Amo ni ginabal niya nga natigana sa ila kaugalingon sing maayong sadsaran sa palabuton. Ang ginambal diri ni Pablo niya mga kauturan, kamo nga mga magaranon nga mga kauturan, dumdumon ninyo. Nga pila ka adlaw may panarabton kamo kung paano ninyo gin gamit ang manggad nga ginhatag sang Ginoo sa inyo. Amo niya kun aton nilang taon, basi kun nagambal, amo nambal diri ni Pablo sa aton kamo nga ang maayo nga pangabuhi kun may kwarta, kun may manggad, andaman nyo ina, kaindi ina amo ang matutuod nga pagpangabuhi. Ang kabuhi nga totoo, amo ang kabuhi gali nga maalwanon, kabuhi nga mahinatagon, kabuhi nga magaranon sa maayo nga mga binuhatan. Amo ni kun ato lang taon ang ini nga diyan sa kasulatan, nagapahayag ini nga isa ini siya sa mga dako nga bagay nga dapat gid naton pagaandaman. Kung paano naton gingamit ang mga butang nga aton na panagiyahan, ang aton nga manggad, ang aton nga mga propiedad. Mga biyan ka mga kauturan sa Ginoo, isa ini kadako man kag talupang don nga bagay diri nga makita naton sa pulong sa Dios. Pila ka adlaw magatubang kita sa judgment seat of Christ. Kag isa sa mga ihatagan naton sing dako diri nga pag-usay, amo ang tasatagsa ka manggad nga ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon. May duta ka, may balay ka, may salakyan ka, may kwarta ka, ina tanan-tanan gali.
ihusay naton ina sa Ginoo. Kay nga man, una sa tanan, nagikan ina sa Dios. Ikaduwa, may panarabton ikaw, may panarabton ako, kung paano naton ginpatikang ang ina nga mga bagay nga ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon. Kay isa ini siya sa madamo nga mga bahin sang aton kabuhi, nga ikaw kag ako, may panalabton kita sa Dios, kag ihusay naton ini sa Ginoo sa tion nga mag-abot kita sa iganrian, kag magatubang kita sa lingkuran sa hukmanan ni Kristo Jesus. Kabay pang Ginoo magapadayon sa paghangkat sa aton, nga may maminatud-on kita sa pag-alagad sa iya, kag subong man nga mangin mapuslanon ang aton nga pag-alagad sa iya subong tagsa-tagsa katulugyanan niya. Sa liwat, ini ang alagad sa kinan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayo sa tagsa-tagsa sa aton.